Sa basketball, magabiya ng 41 anyos nga superstar nga si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Mismo ang tag-iyas ng Lakers kasi Jenny Pasang nagkumpirma sa reports nga naglisensya na si James nga magabalik sa 24th season sa NBA apang hindi na ini magupod sa among team. Sa statement gid pasalamatan si James kagintawag nga isa sa greatest athlete sa maragtasang basketball. Antes ni ang agent kag sod nga abiyan ni James nga si Rich Paul ang nagsa publiko nga napahibalo na ni James ang Lakers sa iya nga desisyon nga magpirma sa lain nga club antes ang pagsugod sa free agency negotiating period. Nabaluan nga 8 ka seasons nga yara si James sa Lakers kag lakip sa nangin highlight sa ila pag-updanay among pagdaog sa 2020 NBA title. Kahapon nagadawa ng reports nga gidalauman nga kuwaon sa Golden State Warriors ang nasabit nga 22-time All-Star kag 4-time NBA champion. Si James amo ang 4-time NBA MVP kag all-time leading scorer sa NBA nga may record-setting nga 23rd NBA season.